Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa Kayka Channel 11 sa Cabangalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Congressman Greg Sataya nag-file na sa COC. Apat ka mga anay katapos sa Grupo Progreso, nagupod kay Albi Benitez. Negros Occidental, ginpaydalom sa Signal No. 1, tanan nga biyahe sa kadagatan, suspendido. Petition for exclusion nga ginfile sa korte para makakasi Albi Benitez sa voters list sa Bacolod, gin-. Lalaki patay matapos ginbuno sa iya ginobrahan nga cafe sa Barangay Alingilan sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, Instagram account sa isa ka animal welfare group nga nahack last year. Ginbalik sang hacker nga isa man ka animal lover. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bakuna nga may upod pa nga bugas nga ginpanagtag sa nahauna nga vaccination drive sa simbahan sa Bacolod. Antes ginsugdan ang misa, nagtipon man ang mga tumuluo kag pila pa ka mga residente sa compound sa Our Lady of Candles Parish sa Barangay Villamontes ang Sabado sang aga. Pagi sa Emergency Operations Center kag sa bulig sang mga parishioners may COVID-19 vaccines kag bugas sa mga nagpabakuna. Sino kay Father Felix Pasquin, dako na nga bulig sa komunidad ang pagpabakuna ilabi na karon nga nagasaka ang COVID-19 cases tugaman sang Delta variant. Samtang magapabilin man sa general community quarantine with heightened restrictions. Ang Bacolod tubtub matapos ang bulan sang Oktubre. Limitado sa gihapon sa 10% ang church kag religious activities. Tubtub 20% man ang venue capacity para sa dine-in services kag magapadayon ang curfew halin las 10 sang gabi hasta las 4 sang kaagahon. Ginadumilian gihapon ang pag-operate sa mga entertainment venues kasubong sang karaoke, bars, clubs, amusement kag theme parks kag iban pa. Kadako gid sang lubraho naton, kadako gid sang lalabuton pa naton. So every hand is needed. Kada kamot kinahanglanon gid. So ang mga civic clubs naton, ang simbahan, ang aton na public LGU, local government units kamo nagapanguna, ang aton Department of Health, kag ang aton simbahan magaupod sa sininga kampanya sa pagpabakuna. Kay this is in service of our people, for the good of our people. Sa number 9, isa sa mga pinakamadamo nga shipment sa bakuna nagabot sa probinsya kainasang aga. Nagabot ang 17,800 ka vial o kung 107,640,000 ka dose ang Pfizer vaccine para sa Negros Occidental sininga adlaw. Sa Bacolod City naman, 3,120 ka vials o kung 18,720 ka dose sang Pfizer vaccine. Padayon ang rollout sa probinsya sa bakuna. Kag sa dato sa Negros Occidental, sang Sabado, sunod sa kay Provincial Administrator Efrano Diaz, sa ginpangdulo nga Pfizer vaccine sa Silay, Talisay kag Bago. 95.94% ang utilization rate o kung sa 3,396 ka dose, 3,258 ang nagamit. Sa number 8, masobra sa 1 ka milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa Dumaguete City. Na-recover sang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Oriental kahapon sa Barangay Kalindagan sa Dumaguete City ang ginabulubanta 1,020,000 pesos nga balor sang ginapatihan shabu paagi sa ilagin patigay nga search warrant operation. Arestado ang 25 anyos nga babae nga si Jaya Sanon
Aguilar ang ngaging subject sa search warrant matapos madakpan sang nagligad nga bula ng iya utod sa bypass operation. Si Aguilar ang ginakabigman nga high-value target. 150 grams nga balor sang shabu amo na recover sa iya. Detained na siya karon kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa naman, lalaki ginpatay sa sulod siyang iya ginobrahan nga cafe sa Barangay Alangilan sa Bacolod City. Patay ang 35 anyos nga si Randy Parcon matapos siya ginbuno-buno kagabi sa sulod siyang iya ginobrahan nga cafe sa Barangay Alangilan sa Bacolod City. Suno kay Captain John Christopher Masangkay, nagapanglakaton na kung tani ipapauli ang biktima sang siya makita ang apat ka mga persona nga nagabantay sa iya gani gilayon ini nga nagdalagan pabalik sa cafe. Ginaga siya suno sa pulis sa mga sospek kag didto na siya nalaot sa sulod siyang cafe kung sa diin ginbuno-buno sang mga sospek. May 30 ka mga stab wounds ang biktima sa inisyal nga pagpangusisa sa PNP. Dugang pa ni Masangkay, sila ang mayara na sa persons of interest kag posible mga upod man anay ni Parcon nga mga empleyado sa cafe. Away sa trabaho amo ang ginatanaw sa PNP nga motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, duha patay sa separado nga kaso sang pagkalumos. Patay na sa masapwan kahapon sang agang 58 anyos nga si Dionisio Malunes matapos malumos sa Bago River sa bahin sa Barangay Lopezina sa Banwa sang Murcia. Sa investigasyon sang Murcia PNP, nagapamunit lang sa suba sang Sabado si Malunes sang siya ang hinali mahulog kag malumos. Pagkasunod nga adlaw, patay na sa makita si Malunes. Samtang isa ka wala pa makilalaan nga lalaki ang nasapwan man nga nagautaw-utaw sa isa ka beach resort sa Barangay Punta Taytay sa Bacolod kahapon. Suno kay Major Richie Gohi, pamuno sa Police Station 9, nakita sa mga nagapaligo sa baybay ang bangkay kag ila lang inigindala sa kilid sang baybay. Ang biktima ang suno sa pulis ang ulihi nakita nga nagainom sa kilid sang baybay upod sang duha ka persona kag siya ang nabilin sa baybay. Wala pa tubtub sa karon sang may nagclaim nga pamilya sa bangkay suno kay Gohi. Sa number 5, bugos nga Negros Occidental gipaidalom sa storm signal number 1 bangod sa bagyo nga Lani. Temporaryo nga suspendido ang tanan nga biyahe sa kadagatan. Yaring report. Humalin las 6 sang aga, wala na makapiya sa puerto ang 105 ka mga rolling cargos, 11 ka mga vessels, kag 186 ka mga drivers kag pasahero matapos aging suspend sa Philippine Coast Guard ang biyahe sang tanan nga mga sakayan pandagat sa Negros Occidental. Napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Negros Occidental kag Bacolod City. Humalin kay na sang aga bangod sa bagyo nga Lani. Sunod sa Deputy Commander sa Philippine Coast Guard Negros Occidental nga si Senior Chief Petty Officer Randy Apuhin, basta gani mapaidalom sa storm signal number 1 ang isa ka lugar, automatic nga wala sa biyahe sa baybayon. So regardless ng tonnage, kaya ganun makadako nga barko, basta transportation sa dagat, walang bibiyahe ta. Ang Coast Guard ang yara na sa heightened alert, nagka-standby na ang ilang mga equipment, hinali may dapat i-rescue. Ang ining rubber boat, ang ginpagwa ng kadaan, nagapanugyan man siya sa mga mangingisda nga pagpanagat kay delikado. Sa mga ano man klaseng salakyan sa dagat o mangingisda, munang ginaprotektahan naton, gina-advisean nga hindi sila magwa sa siningang panahon basta may mga weather disturbance ta. Oo. Ginapaabot nga Huwebes, magagawa na sila ni sa Philippine Area of Responsibility. Sa number 4, gindismiss ang korte ang petition for exclusion bato kay Albi Benitez sa pagkakasalistahan sang registered voters sa Barangay Mandalagan sa Bacolod.
Sa desisyon nga ginpagwa ni Judge Francisco Pando, wala sang valid ground para ma-exclude si Benitez sa listahan sa mga registered voters kung sa diin ini nakarehistro, gani gin-dismiss ini bangod sang lack of merit. Damlag pa, nag-file sa petition for exclusion ang mga tagreklamo nga suno sa ila, mga abogado katapos ang Grupo Progreso para makaka si Benitez sa listahan sang registered voters bangod sa alegasyon nga hindi siya residente sang Mountain View Subdivision sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Antes ini, ginpetisyonan man nila ang pag-transfer ni Benitez sa iya registration sa Bacolod ugaling wala ini ginpaboran sang Election Registration Board. Si Benitez ang nagaplano nga magpapili bilang mayor sa Bacolod kag natala na siya nga mag-file sa iyang Certificate of Candidacy sa Bacolod Comelec sa Buwas. Sa number 3, mga mapare-elect ang mga challengers sa mga mayoral race sa mga banwakang syudad sa Negros Occidental, nag-file naman sa ilang Certificate of Candidacy. Sa weekend, pila sa mga nag-file sa ilang COC ang Musanday Vice Mayor Renato Malabor Jr. sa United Negros Alliance para sa pagka-alkalde sa Banwasang Isabela, kaupod ang 3-termer nga konsihal nga si Rafi Uy nga magapapili bilang vice alkalde. Ginapaabot ang pagbungguanay ni Malabor kag ni Mayor Irene Montilla. Nag-file man sang COC para sa pagka-alkalde sang Banwasang Kanduni si Vice Mayor Lori May Joy Gargar. Sa Talisay City, nag-file man sang iyang COC para sa pagka-alkalde si Archie Gasias. Sa Bago City naman, ang re-electionist nga Sanday Mayor Nicolas Yulo kag Vice Mayor Ramon Torres upod ang ilang kompleto nga slate ang nag-file man sang COC. Kag sa La Carlota, nag-file sang iyang COC si Mayor Rex Salandoon upod man ang mga magpapili bilang katapos ang sanggunian panglungsod. Samtang sa provincial level naman, kaina nag-file ang negosyante nga si Anthony Dennis Oxenio sang iyang COC bilang katapos ang sanggunian panlalawigan bilang independent candidate. Siya ang taga-Himamaylan kag luyag niya nga tutukan ang programa sa edukasyon, palangabuhian kag ikaayong lawas. Ikaapat na ini nga pagpapili ni Oxenio. Pero for those years nga gasigi-sigi ko sa distrito, ang ano sang tao, ang pagpalapit sang tao, ang pagbulig naton sa tao, ara sa gyapon, do hindi ko ma-attach ang akon nga kaugalingon sa district kag especially sa mga tao nga nabuligan ko sang first time na naglagan ko. Sa number 2, sini lamang nga hapon nag-file sa iyang Certificate of Candidacy si 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez para sa iyang second term. Si Benitez ang ginupdan sa iyang utod nga si Albi Benitez kag anak nga si Javi nga damlag pa nag-file na sa iyang COC sa pagkaalkalde sa syudad sang Victorias. Si anay Congressman Albi Benitez naman nagsiling nga siya maga-file sa iyang COC sa pagkaalkalde sa Bacolod buwas nga adlaw. Lubos ang suporta sa mga alkalde kag iban pagid nga opisyales sang 3rd District kay Kong Kiko nga nag-upod man sa iyang filing sang COC sini nga hapon. Magluwas lamang sa mga yadtong naigo sa COVID-19. Sunod sa kongresista, luyag niya nga kuntani maga-updanay sila sa gihapon sa mga pumuluyo pagkatapos ng 2022. Sunod kay Kong Kiko, madamo siya sa proyekto nga napatuman kag nasugdan. Pero isa sa mga luyag niya nga idugang pagid amo ang digital infrastructure transformation sa palaabuton. Sunod sa iya, kinahanglanon ini para sa economic recovery labi na karon nga pandemic. Sang Domingo sa isa ka press conference, ginsiling ni Kong Kiko nga malapit sa 5 billion pesos nga balor sa nga proyekto ang napatuman sa infrastructure and assistance project sa 3rd District. Nag-author siya kag nag-co-author sang 277 ka mga hagna sa iya nga first term. Samtang ginhimutigman ni Kong Kiko ang ginaalegar hakot system kung sa diin ang mga residente sang 3rd District ang ginasiling ginadala sa Bacolod para magboto. Nagwa ang mga alegasyon nga may pagsaka sa mga out-of-town voter registrants sa Bacolod, bagay nga damlag pa ginhimutig na sang Comelec Bacolod.
I am outrightly saying and I am denying that ako gahagoy sang butante sa Negros, sa Bacolod. Because I'm serious. I entered politics from academia, hoping to continue the programs that my brother had started. And I hope na sa mga tanan na nagsuporta sa akong sa 2019 while sa naging gusto, no, pagtani, ang gyapon ng ilang support sa pagpalagutong na pilihay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod Congressman Greg sa taya kag iya staff nga si Attorney Mark Steven Mayo nag-file sang ilang COC kay na sang aga. Sang weekend, 4 ka mga anay katapos sang Grupo Progreso. Sa pagpanguna ni Attorney Cesar Distrito, ang nagpahayag na sang ilang desisyon nga pagbiya sa grupo. May-report si Nico Delfin. Dungan nga nag-file kaina sang ila certificates of candidacy Sunday incumbent Congressman Greg Gasataya kag staff nga si Attorney Mark Mayo sa Comelec Bacolod. Kung anong paglantaw sa mga ibante, ila na siya. Anong sapon na siya muli ako na focus na madayon lang at pagtuman or ang pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. Nagkambal si Alvin Benitez kasi mayor ng Islam of Peace Congressional candidate. Wala man ko any idea to the official declaration but ano sa akon kasi personally nagpabalo ko sa ila sa akong desisyon 2 weeks ago, 2 to 3 weeks ago nga siling ko I will be running as I will be neutral the mayoral race. So whatever decision nila na opinion na respect. Ginklaro nila nga sa idalom sang Nationalist People's Coalition sila magapabilin nga neutral sa tiyon sang kampanya. Siga sa tayang liwat nga magapapili sa pagkakongresista sang syudad kag magapapili naman si Mayo sa pagkakonsihal. Ilaman ginsiling nga wala sila sang ihibalo tuoy sa nagalap na nga listahan sa mga kandidato nga nagaangot sa ila kay anay Congressman Albe Benitez. I want to partner with the Office of Congreg in terms of local legislation para mas mapasan yung pag-ide ko na ng mga programa nato nationally, especially nga ito nga Bacolod City General Hospital. So we have to back it up with local legislation. So kinanglanon nila naton sa City Council. Si Benitez ang natalana nga mga inkasumpong ni incumbent Mayor Evelio Leonardia sa mayoralty elections. Sang Sabado, formal man niya ginanunsyo ni anay Konsehal Attorney Cesar Distrito, upod si Iloy nga si incumbent Councilor Simple Distrito, Councilor Bart Orola, kag Pausi, nga anak sa nagtaliwan nga si Councilor Elmer C. Silang nagdesisyon nga magbiya na sa Grupo Progreso nga ginapamunuan ni Leonardia. Gusto ko man nga magpasalamat sa oportunidad sa 3 ka eleksyon na nag-agi nga ako nakaupod sa Grupo Progreso under kay Mayor Bing Leonardia. We separated our ways without any rancor or ill feelings towards each other. Madamong salamat kag mabuhay ang syudad sa Bacolod. Silang natalana maga-file sang Certificate of Candidacy buwas dungan kay Benitez. May the best man win naman ang nangin reaksyon ni incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran sa pagbunggo sa iya ni distrito sa Vice Mayoralty elections. Kahapon, nag-file man sa iya Certificate of Candidacy si Attorney Eduardo Padeos bilang independent candidate sa pagkakonsehal sa Bacolod. Ginapaabot na sang pamunuan sang Comelec Bacolod nga mas masakong masunod ngayon adlaw para sa filing sang COC sa mga kandidato. Pero liwat sila nga nagapahanumdum nga dapat ipaiway ang mga gimmick kag iban pang aktibidad nga sarang dagsaon sang tawo sa sulod kagwa sang Comelec compound ilabi na karon nga may pandemic. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Instagram account sang Potion Project nga isa ka animal welfare group ang nahak sa nagligad nga tuig. Pero tigayon ini nga nabalik matapos ginbalik sang hacker. Sa Facebook post sang Potion Project, gin-message sang hacker ang founder nga si Malu Perez kag ginpangayo ang iya email address. Nagpangduha-duha si Perez kag ginpangayo sa hacker ang password sa account kag iya man ini nga ginhatag. Sa ilang binayluhan na isang mensahe, ginhambalan ni Perez ang hacker nga importante sa iya ang amo nga account kay para ini sa kasapatan nga nagakinahanglan sang bulig.
Kinsabat man siya sang hacker nga animal lover man siya kag kung nakahibalo lang siya nga para sa kasapatan ng amo nga account wala niya iligin hack. Ang Caution Project ang isa ka non-government organization nga nagapangapin kag naga-rescue sa mga layaw nga ido kag puring. Mga amuman sini nga bulan sa nagligad nga tuig sang mahack ang ila nga Instagram account. Barb mayo lang kay animal lover man siya. Kung hindi iguro ito pagbalik. Actually, may nakapanumdum ko namin nga kung hindi siya gali animal lover. But anyway, happy taming for Caution nga nabalik. Oo, this is for good cause yung klase sa page. Kamu nga i-hack mo yung at least, ginbalik ya. Oo. Kag importante no ang mga ining mga social media sites pala, especially kung may cause ikaw, pwede ka gid makagamit panawagan, Kada ko sang kuha niya. Kung you put it into good use. Pero kung lain naman nga bagay, ti delikado man. Kaagap ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatago sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.